lalaki nga nakaluwas sang nakuryente, mas nangin inspirado sa iya ikaduwang kabuhi. Aton hibaloon ang iya istorya sa kwento ng Pilipino. Nga kadelikado, siyempre, siyempre yung baylo kabuhi ni nga ako ni mo. Galing mo nang hambal ko nga, serbisyo man ka tungod sa pamilya ko, mo ang gadyatanan. Electrician ko sa barangay, mo na gina-on call lang ko nila ya. Pero why mo kisa obra sa barangay, siyempre obligasyon ko man bilang isa ka electrician sa barangay, nga serbisyo ang mga tao. Di mo nabis kinano ka risgo, ibang taon ko lang kay tungod sa pamilya ko. Wala di sa electrician sa barangay, isa ka damo ga complain about sa mga suga dire. Wala gin-actionan sang either sa Seneco or ano. Siyempre, hindi na obligasyon kasi Seneco ko na about sa amuna. Kaya muna, sakol lang ginapumaranin sang ni Kapitan Roger. Kagwardya ko akong gabi, kaya muna ay 12 hours nga duty. Pag-aga, makatulog-tulog yung piyong mga 3 hours. Muna ay pag-aga, kung maka-sideline, dati sideline, kung patawag sa mga light, ano sa barangay. Kaya nga akong barangay, ano na, rayom lang na mo, monthly mo lang ko na. Pagkakita ni Papa siya, gatapikit sa kono, dasun wala na gid tsansa, kay palang gitom na sa. Kung sa Ginoo nga, Lord, mabuna lang ko sa kabataan ko. Hindi lang nahang bata ko. Kaya hindi ko lumakwan. Dahil, So nakurente ko, first nga ako nga napaminsar, Ginoo kag akong kabataan. Gamba ko nga Ginoo, buligi ko, kay gagmay pa kabataan ko. Pero ara niya sa sulod sang lawas kayong kurente. nakita ko sa babawas ang poste, nagkakayaon ng bata ko. Kasi ko, Lord, nagpangayo ko na. Ako sa pangayo kay Lord nga, buligi lang bata ko. Di nakita ni Papa nga nagagiyo sa kag amo tong buligan na sin papanao. Dagdag pangisugid sa balahaw nga ara kami pa sa iya kag ang mga kabataan ko bi. Tiga pa salamat gi kuya sa Ginoo nga laigi kami ag pabayaan kag ang akon bana sa amot nga natabo nga sitwasyon. Siguro gintudloan niya ko sa nga akong himuon, amo nang kinagat ko ako nga wala nga kamot. Amo ni nga ako nung na pungil. Di damo naman ko idea about sa amo na nga kung if ever nga makurente ka sa mga amo ng klase yung mga kurente, kung wala ka kaptang ng plastic or kahoy, kadta lang lawas mo kayong kurente, mabalik na sa. Pag wala kayo akbalo nga may dugo na ginulo ko. Namuto yung nakabunggo na. Para sa akon guro, amo na guro ang ginbalik guro siya guro sa Ginoo nga sa bilang isa ka tawo nga gabulig man siya si ka tawo. So balik ginatag na lang gid siya sa Ginoo isang kabuhi na gid nga para gid siya. Amo na ganis linggo, pasalamat kay sa Lord nga gitagaan niya pa sa second life. Kag ang imong obra, tuod nga kung may mo lang ani do po tatong na siya nga pa obra sa barangay electrician kay kadelikado magid. Madugang na pangamoy sa Ginoo nga ubayanan sa gyapon sa iyang obra. Miski karisgado, kuwet kami mo kay Ginoo na to diya kabalo kung ano ginangtan sa isa ka tawo. Di mo nagunambal ko may siguro may mission pa siguro para sa akon kag naan man siguro kay kabataan ko gagmay pa. Do hindi ko kapati nga ang Ginoo gali ara gid niya sa amon niya nga do wala gi babayan akong bana sa amon do natabo balahaw. Ang kabuhi sa tao isa lang. Pasalamat lang ko tagaan ko sa ikaduhang kabuhi sa Ginoo. Palangga ko gina sa iya. Kagkabalo gina sa iya kung paano. Salamat sa pagpalangga nga muna ginatag mo sa akon. Pagtani mo na sa mga kabataan ko, tani magdagko mo sa bilang yung maayo man. Hindi man sila nga pero sa akon, hindi mo perfecto mo. Maayo lang si mga tao, kag ano gid sa Ginoo. Pasalamat nga wala mo kami ginapabayaan kag salamat man nga ginhatag mo sa muntanan kag gapasalamat man ko nga ikaw ang akon nga bana.